bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ng inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubgan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsod. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton kag makigbahin kita sa ila kalipay kag pag-antos nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Agad na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may gadlaw sa inyong mga palangga na mong tagparamati. Sa karun nga adlaw, padayunod naton ang kasugpun sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato para tuntunan, Provincial Jail. Bahin sag nagligad, nakabaton kami sang sulat halin kay Ador. Kagsuno sa iya, na destino siya sa Samar. Kag wala na makapahibalo si Marianita sa amon, tungod masako man ini. Samtang, sa lugar nga ginsayluhan ni Ador, nagpakilala siya nga balo na. Kag didto, nakilala niyang basurero nga si Mulong. Dirisi ni nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay dirisa, Provincial Jail. Matuod, sir. Makabalo ka gali. Tititi pilang bayad, sir? Wala ko nang kapabayad. Bulig ko lang ina sa inyo. Salamat, gida. Buka ayog sa imo, sir. Ah, sige, Mulong. Dalad ring imo asawa. Agod nga matanaw ko kung anong posisyon sang iya bata sa iya dyan. Ati, oo, sir. Hua. Ay, ho, gali, Mulong. Basi may kakilala ka dira nga mga babae man nga nagabusong. Hambala sila nga sa akon lang sila magpatanaw sang ilang mga tiyan. Ati o sira hua, buhaton ko na sira. Dere ka lang ha, Mulong. Kay usisaon ko sa sulod ang imo asawa. Sino ganing ngalan sang asawa mo? Si Sampagita. Amo gali. Katahom sang iya ngalan ha. Yo, sir. Amo nang nanamian ko siya mo ang iya ngalan. Amo gali. Dali na, Inday Sampagita. Dali ka. Kay usisaon ko ikaw sa sulod. O sige na day, lakad na day. Mag-upon ka kay Sir Ador. Buligan niya kita. Agod niya makaibalo kita sang sitwasyon sang bata mo sa emotyan. Nga daan nga nagsiling ang surwana nga suli ang bata.
At last, makatilaw naman ako sang bangkay sang isa ka babae. Ngamong naghatag sa akon sang kalipay. Tungod dira ako malipay sa isa ka bangkay. Oh, ara siya sa kama. Kag nagakatulog sang mahamuok. Bangod nga ginpainom ko siya sang pampatulog. Kag karon, suguran ko na nga akong buluhaton. Patyon ko siya sa kalalangan sang pagkuga. Ari na. Ari nga akong duwa kakamot nga nagasakam sa iyaliog. Kag amunay ning tion. Kug-on ko siya. Pariyo sini. Bisan tig-ik, wala siya makatig-ik. Bangod daw nagakatulog lang siya gihapon. Karon, ubahan ko siya. Agod nga mahimo ko na suguran ang akon buluhaton sa isa ka bangkay. Ay, halala tabo. Kay napasasulod si Sir Ador kag si Aswahon. Apang wala pagyapol makagawa si Sir Ador raw. Ay, basi ko na nung natabo sa akong nasawa. Hala, nakulbaan ko ah. Kulbaan ko. Hala, ara na. Nagbukas ng kwarto ni Sir Ador. Ari na siya. Eh, sir, anong natabo? May natabo ba sa asawa ko? Patay na ang asawa mo. Eh, ano? Patay na ang asawa ko? Eh, buhay ba ito siya kina? Sang magsulod siya sa kwarto nyo? Matuo din na. Apang hustong ginsiling nila. Nga may sabid ang iya bata sa sulod. Kag nakahibalo ka bala kung anong natabo. Nagpakig-away pa ako sa demonyo. Ha? Nagpakig-away ka sa demonyo, Sir Ador? Oo. O kag tanang mo, oh. Nagsikan pa ako sang dugo. Ayo, may dugo mato ng bayo mo, Sir Ador? Ginhimo kong tanan. Apang kakusog sang demonyo nga nagapugong sa akon eh. Gani nalutos gid niya ako. Pati ang bata si Yatyan, nakuha pa niya. Ano? Ay, mahal ba? Diyos ko, ang ako, nanak. Ang anak ko, ang asawa ko. Sir, din na siya. Kindala sang yawa ang imo anak. Kag ang nabilin among bangkay sang imo asawa. Kag kinanglan nga malubong ato dayon. Kay basibla kung magbalik ang demonyo, ha? Ha? Di naton sa ilobong, sir. Dira sa likod. May jutay lang lagwirta, dira. Dira naton sa ilobong. Oo, sir. Ano nga pagpatay ang ginimo sa demonyo sa ako na sawa, sir? Ano? Ginkuga niya tubtob nga mapatay. Ano? Mukong talig yung pabalumi ko, sir, para nga makabulig ako. Tanigin puluyan nato ng demonyo. Wala kita sang mahimo sa demonyo. Ipangamuyo talang ang natabo ngayon sa asawa mo. Kag nadalagin niya ang inyo anak. Sumusobo ba? Sumusobo na lang tasa ko na asawa kag sa ako na sumusobo rin. Sumusobo kayo. Kaya awa ka! Ako mo lang ang kata! Ako!
kay ubosan ko kamo tigbasa nga kontalibong. Patay man ni Ador ang samang mulong, paagi sa kuga. Kagpagkatapos, ginhimuslan ini. Apang ang ginhambal niya kay mulong, kahimuan ini sang demonyo. Sa pagpadayon ko pagit. Ano ginahibi-hibi mo yun akong siya? Sukod sa mabtan kita sang sulat ni Ador, amo na dayon ang ginahimu mo. Sermi ka lang imo yan nagahibi. Pedro! Hindi ako makapati nga makahimo sina si Maranita. Suno kay Ador. Nag-upod ko no ini sa lalaki. Hindi ako magpati sina Pedro. Hindi ako magpati. Nga hindi ka magpati? Ha? Kay bana niya si Ador? Siyang nagsulat sa aton? Apang, basi ko nagabuteg na si Ador. Basi ko may natabo nga hindi amo sa aton, anak. Kagamulay na ginsugid ni Ador sa aton. Di apang sinong makasugid sa aton sang matuod nga natabo. Kundi si Ador man lang, hindi bala. Kag sunod bagay kay Ador, hindi man gani niya mabaton nga ginbayluhan sa sang aton anak, ginbayluhan sa sang laing nga lalaki. Gani nga nagsiling siya, nga mahalin siya sa lugar nila nga ato. Masaylo kuno siya sa lain naman nga lugar, agod niya malimtan niya si Marianita. Nagahibi siya pirmi. Wala siya makahibalo nga akong nagpatay sa iya asawa kag anak. Kag kun abuton ako sa akong kaluyag na magtilaw sang isa ka bangkay sang babae, do sa mabuang ako. Daog ko pang gabunan nga aswang. Gagari naman. Nakabatyag naman ako sang balatyagon. Na daw sa makapabuang sa akon kung hindi ako makatilaw sang bangkay sang isa ka babae. Apang timprano pa ini nga hilikoton. Ulaton ko nga magdulom ugali nga maghulag. Kag mayo. Mayo ini nga tion para sa akon. Mahulat ako nga magdulom. Kagugali. May nadumduman ako nga may babae diri nga nagalabay. Nga isa ka proste nga nagatrabaho sa bar. Sila nga akong madason nga biktimahon. Sila! Las dos na sang kagahon. Kagdiri nagalabay ang kaplog na nagapauli halin sa ila ilimnan nga ginaubrahan. Nagapalipod ako diri sa puno sang kahoy. Kag indi nila ako makita. Madulom, kag wala sang bulan. Oh, daw sa maano na ako. Nga makatilaw sang matulotig ang bangkay. Oh, ara, nakabati na ako sang tikang sa mga proste nga nagapauli sa ilabalay. Dasiga, Maria Luisa. Kaya na to yun, nagib kuya.
dugangan pa kay hubog ang customer ko kagina. Ay, do sa matumba, nagit ko ya sa kakapoy, ah. Hambala pa da, ako gani amuman. Anong natabo? Oh, duwa silang natumba. Butong sila pasulod sa kudal. Hindi. May hubog sa unhan. Hindi niya dapat niya makita ako nagasagnoy sang bangkay sa sulod. Ano to? Dahil may nakita ko sa lawas ng babae nga ginbutong sa matamataw. Wala na ko siya nakita. Pero babae gito, malaba buhok. Babae gito nakita ko. Galabaw pa gani step in niya eh. Ay nano. Huhubog. Huhubog ako goray. Lay, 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 di lay, wala na ko kita. Wala na ko siya nakita. Hubog naging kutood. Bilang ko sa dagat na ako'y makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan. Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato para tuntunan. Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines, patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo!